kauturan, maayo gid nga adlaw sa inyong tanan. Kag ini nga tion ato naman gamiton sa pagmamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Mateo kapitulo 5 halin sa 38 pakadto sa 42. Kag akong diri pagabasahon ang pulong sang Ginoo nga nagasiling, nabatian ninyo ang ginsiling, kung lokato niya ang imo mata, lokata man ang iya. Kag kon bingaw niya ang imo ngipon, bingawa man ang iya. Pero karon nagasiling ako sa inyo, hindi kamo magtimalos sa nagabuhat sing malain sa inyo. Kung tampaon ka sa imo tuo nga guya, itaya man ang imo pihak nga guya sa iya. Kung isumbong ka sa korte, sa tuyo nga kuhaon niya ang imo bayo, ihatag sa iya bisan pa ang imo kunog. Kung piliton ka niya, sa pagpasan sa iyang karga sing 1 ka kilometro, pasana ini sing 2 ka kilometro. Kung may magpangayo sa imo, hatagi siya. Kag kung may maghulam sa imo, pahulama siya. Ini apo ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini nga busi-sion sing mayo sa siningation agon makita naton ang kahulugan sini kag ma-apply ginaton sa aton mga kabuhi sa aton pagpangabuhi adlaw-adlaw sa sini nga kalibutan. Ang naghambal sinidri amo si Ginoong Jesucristo, ginsulat ni Mateo, kag ini ginapanudlo sang mga manunudlo sang kasuguan sang una nga panahon. Ginatudlo ini sang mga Parisiyo kag mga eskriba didto sa ila ginatawag nga sinagog. Ang sinagog katulad dinasubong sang atong tawag nga kapilya, gagmay nga mga simbahan. Kag didto ang mga tao nagapamati sa maginatudlo sang mga manunudlo sang kasuguan kag mga Parisiyo, kag amo ini nga mga bagay ang ila nga mabatian nga ginatudlo sang mga manunudlo sang mga kasuguan. Kag si Kristo nagamit man sini, ang tuyo ni Kristo amo agod matadlong matudlo sang husto ang mga ginatudlo sang Bible nga mga kasuguan sang Dios, ilabi pa ang mga kasuguan nga nasulat didto sa Old Testament panahon ni Moses, sang si Moses ginhatagan sang Dios sang mga kasuguan agod nga igatudlo sa mga Israelinon, mga Hudiyo, tubtob sa aton subong. Kagaton tanahon ang kada bersikulo sulito naton agod nga mangin malabas presko ini sa aton nga hunahuna kag balatyagon subong. Ang una nga bersikulo sa 38, si Kristo nagsiling sa mga tao, dala na di ang mga sumulunod ni Jesus Christ. Siling ni Jesus Christ sa ila amo ini, nabatian ninyo ang ginsiling, kung lokato niya ang imo mata, lokata man ang iya. Kag kon bingaw niya ang imo ngipon, bingawan man ang iya. Ini nga bersikulo makita man naton sa Old Testament. Kag ginhambal ni Kristo, amo ini ang makita sa Old Testament sa Leviticus 24 bersikulo 19 pagkadto sa 20 kag diri nagasiling, ang bisan sino nga makasakit sang isa ka tawo, ang bisan ano niya nahimo paghimoon man sa iya. Kon makabali siya sang tulan, pagabalion man ang isa sang iya mga tulan.
Kung makalukat siya sang isa ka mata, pagalukaton man ang isa niya ka mata. Kung makabingaw siya sang isa ka ngipon, pagibingawon man ang isa niya ka ngipon. Kung ano nga halit ang iyang mahatag sa iban nga tao, amo man ang ibalos sa iya. Siguro suliton ginakon ining katapusan na dinalan, kay diri makita naton ang kahulugan sa sini nga mga bersikulo. Siling niya, kung ano nga halit ang iya nahatag sa iban nga tao, amo man ang balos sa iya. Okay. Mabudlay ang ini nga bersikulo nga aton nga interpretahon, kag hindi ini madali tungod kay ang mga pulong diri nagasiling, kung lukato niya ang imo mata, lukataman ang iya. Kag kung bingaw niya ang imong ngipon, bingawaman ang iya. Una, agud makuha naton diri ang gusto silingon sang Bible, aton una-unaon nga hindi ini literal, kundi figurative. Kung aton interpretahon ang tanan nga ginahambal sang Bible sang literal nga interpretasyon, mabudlayan gid kita. Kay man si Kristo sang diri sa duta, nagagamit siya sang nagakalain-lain nga metodo siyang pagpanudlo sa mga tao. Nagapanudlo siya pagi sa paggamit sa isang siling naton nga parabol. Ang parabola iya amo ang ordinaryo nga istorya diri sa duta, pero maespirituhanon o kun langitnon nga kahulugan. Ginagamit ina ni Kristo nga metodo. Kag si Kristo nagagamit man sang aton nga nasiling nga figure of speech, figurative, hindi literal. May diferensya iya ang figurative speech kaysa literal nga suglanon kapag interpretar sang Bible. Okay, magagamit ako sa example sa ginasiling nga hindi literal nga klase sang interpretasyon. Sa John chapter 6, nagsiling si Kristo, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Ang magkaon sang akon unod kag magainom sang akon dugo, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Then kung interpretahon nimo na sang literal, ang literal bala nga interpretation amo ini. Kung ano ang ginasiling sang Bible, amo na gid lang ina, hindi mo na pagbuhinan kag hindi mo man pagkuhaan, kag delikado ina nga klase sang interpretasyon. Karon kon interpretahon mo sang literal nga amo gid ina, pagsilin ni Kristo nga siya ang tinapay nga buhi, ang magakaon sa iya, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, ti ano, kaunon mo ang lawas o kon ang unod ni Kristo katulad sang tinapay, literal nga interpretasyon, hindi inaamo ang gusto isiling ni Kristo. Kung interpretahon mo ina, ang siling ni Kristo amo ini, makaangkon kamo sang kabuhi nga wala sing katapusan kung kamo magtuo kag magbaton kay Kristo. Kung sa aton pa ang ginasiling gali nga magkaon sa iyang unod, maluwas kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, amo ang pagtuo kag pagbaton kay ang resulta kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. So, hindi literal, kundi figurative. Amo man ina dire ang ginatudlo sa aton. Pagsiling sa Bible, nga kung lukato niya ang imong mata,
lokata man ang iya mata, kung bingaw niya ang imong unto, ti bingawa man, gabuta man ang iyang unto. Hindi mo na ma-interpret nga literal nga amo gid na nga lokatay mata kag gabutay unto. Kay man kon interpretahon naton karon sang literal, wala na sang dentist nga manggabot sang unto. Kay ang balos gali kon kabuton ang unto sang tao, gabuton man niya ang imong unto. Ti kon madangop ka sa dentist karon, gabuton yang unto mo, gagamasakit, tapos niya nga gabuton ang imong unto, ti nagsiling ang Bible, sige gabuta man niya ang unto. Ti kundi wala na sang dentist, kay hindi man nila gusto nga gabuton ang ilang unto. So suliton ginakon liwat nga wala ini nagahambal sang literal nga gabutay gid unto kag lokatay mata. Ano ang gusto niya silingon sini? Nagsiling mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ang gusto niya silingon sini amo nga kita nga mga tao kung ano nga halit ang aton mahimo sa iban nga tao. Sa aton isig ka tao, kung ano nga perwisyo, kung ano nga halit ang aton mahimo sa ila, balosan sang insakto nga balos. Amo ina ang interpretasyon sa nagasiling mata sa mata, ngipon sa ngipon, insakto nga balos, wala sing kulang, wala sang sobra nga balos. Siguro magamit kita diri illustration agod nga makabulig pagid sa aton. Pananglitan ang isa ka tawo. Mayara siya nga bisikleta, bicycle. Kung ang iya nga bisikleta kawaton sa iya silingan, kag mapamatud-an nga siya ang nagkawat, kay man ang ila kasuguan sang una sa Old Testament ni Moses kag sang mga Israelinhon, may ara nga 3 ka mga saksi. Pambalon ang 1, 2, 3 nga saksi, kag magapamatuod nga siya gid amo ang nakasala, ang nagpangawat pananglitan lang ni sang bisikleta. Napamatud-ad gid nga siya ang nagkawat. Ano ang hustong himuon? Ang nagpangawat dapat nga magbayad sang insakto sang bili sang bisikleta nga iya ginkawat. So ang pulong diri mata sa mata, ngipon sa ngipon sa sato pa, insakto nga bayad sang bili sang imo na perwisyo o kung nakawat sang imo malain nga nahimo, bayran sang insakto nga klase sang bayad. Wala kulang, wala sang sobra. Ang problema sang una, kay man ang tinutuyo sang Dios nga ginhatag niya ini, nga kasuguan, agod nga ang tao magbayad sang insakto, sang husto, sang iya nahimo nga perwisyo kag halit sa iban nga tao. Wala sang kulang, wala sang sobra, kuno insakto nga bayranay. Okay? Ang ginahimo sa mga tao ya sang una, nagapamintaha sila kag ginagamit nila ini nga kasuguan sang indi husto. Ang pamintahan nila amo nga kung makawat ang ila gamit, ginapabayra nila sang sobra na gid kadako. Kag sing ganon nga amo man ni ang sugo ni Moses, mata sa mata, ngipon sa ngipon, bayra nimo, pero ang bayad sobra. Balik ta sa akon ginhambal kay nabag ulang nga bisikleta nga nadula. Kung bisikleta ang nadula, i-determine sang mga judges, sang mga nagahukom sa ila. Pila ang bili sang bisikleta? Pananglitan ang bili niya 100 o kon 50,
ang ibayad lang 100 man o kung 50, kay amo man lang to ang value, ang bili sa iyang bisikleta. Hindi pagpakulangan nga 20 lang. O kung hindi man pagpasobran, insakto lang. Kay man abuso na ina sa iban, kung ang bili value tama kagamay, pabayran mo niya sang tagumalapaw, kag dako nga bili. Amo niya ang tuyo sini nga kasuguan, nga ginhatag sa Dios agod nga may maayo nga paghusay sa mga tao. Karon, kung ang bilisang nadola nga bisikleta, 100 lang iya bili ang value. Example lang niya. Kag ang gusto iya sang tag-iya, nga nadulaan sang bisikleta, ilisan siya sang auto nga Honda Civic. Hindi na iya pwede. Kaya man dako na iyang value niya. So, ang kasuguan na siling, mata sa mata, kag ngipon sa ngipon, hindi da ma-apply kay tama kadako sang value sang Honda Civic nga ginapangayo sang nadulaan sang bisikleta. Wala ina nagakasinanto. Ginhimo ini nga kasuguan agod insakto ang pagbayranay sang duha ka tawo, diin ang isa nakahatag sang perwisyo sa isa ka tawo. Ang bayranay insakto. Agod nga wala sindalagko nga pag-ilinaway kag problema. Now, ang ini nga kamatuoran diri nga sugo nga ginhambal ni Kristo sa mga tao, amo pagid ini. Wala ini ginhatag sa Dios sa mga tao nga nag-aaway sila nga duha, kundi ginhatag ini sang Dios sa mga manughukom. May mga judges, may nagahukom, may nagahusay sa problema. Ginhatag ini sang Dios sa ila, agod nga sila ang magahusay kag magahatag sang insakto, husto nga husay sa mga tao idalom nila. Kung ihatag ini sa nag-aaway, hindi ni sila mahusay nga duha, kaya ang gusto sang isa iya, ang gamay nga perwisyo nga dadola sa iya, pabayran sang dako. Hindi sila nga duha amo mag-determine sang pagbayranay. Gintugan ini sa Dios sa manughukom, sa mga judges nga magahusay, kay sila ang nakaibalo sang kasuguan, kag sila ang nakaibalo sang husto nga bayranay sa duha ka tawo nga nagaaway nga mga Israelinhon sang una. Amo ini ang tuyo sang Dios nga ang ginhatag ini nga kasuguan, agod nga mabuligan sang mga nagahukom ang mga tao sa paghusay sang insakto nga wala sing bintaha kag disbintaha sa isa kag isa, kundi nga mahatagan gid sang insakto kung ano nga problema kag perwisyo, mga kalainan nga mahatag niya sa isa ka tao. So, akong suliton diri ang isa pagid kakamaturan, ginsiling ko kay na ini nga kasuguan ginhatag sang Dios sa mga magahukom. Ang mga nagahukom nakahibalo sang kasuguan, kag magapapanaog sila sang insakto nga hukom sa duha ka tawo nga nagainaway, agod nga mahatagan sila sang ginasiling nga wala gid sing bintaha kag disbintaha, kundi alangay nga paghusay. Kung may balayran, bayran insakto. Kung angay prisohon, insakto. Kung pila ka bulan, pila ka tuig, wala sing ara nga ginasiling nga hindi maayo nga paghusay. Ini nga dinalan nga siling nakon mabudlay, una sa tanan hindi mo ma-interpret literal nga gabutay gid mata kag bingaway gabutay gid unto, lokatay mata, hindi ina kay literal ina yang interpretasyon. Kag ginsiling na nakon kay ina, kun interpretahon naton ini sang literal, wala na sang dentist nga manggabot sang unto sang mga tao,
Kay kung gamuton niyang unto, sang tao ti gamuton man gali ng unto niya, ti kung di ini niya pwede. Muna gisiling nakon nga hindi ini literal, figurative ang ginahambal diri ni Ginoong Kristo kag ang tuyo sang amo nga kasuguan, amo nga matagan sila sang patas insakto nga klase sang paghusay. Ang sunod diri nga bersikulo amo ang 39, kutob sa aton maabutan sang aton oras, tanaw naton ini isa-isa, kagamito naton ang kinaalam, pagi sa bulig sang balaan nga espiritu, kung ano gid ang ginahambal sini nga mga bersikulo, nga tama kabudlay, nga kung kita lang sa aton kinaalam, sakon pamatiyag hindi naton kaya, kung wala ang bulig sang Espiritu sang Dios sa pagpaintindi sa aton sining mga bagay nga tama ka importante. 39. Sila ni Kristo sa mga tao, dala na ang iyang mga sumulunod. Pero karon nagasiling ako sa inyo, hindi kamo magtimalos sa nagabuhat sing malain sa inyo. Kung tampaon ka sa imo tuo nga guya, itaya man ang piyak mo nga guya sa iya. Itaya ang imo piyak nga guya sa iya. Okay? Sulito nakon ang isa kadinalan diri sa 39. Hindi kamo magtimalos sa nagabuhat sing malain sa inyo. Ang isa pagid ka portion sang Bible nga makita sa Roma kapitulo 12, aton gid pagabasahon kay ni makabulig sa aton pagpaintindi sa atong ginbasa nakon pag-ulan. Roma 12 halin sa 17. Kag ang pulong sa Dios nagasiling, kung may maghimo sa inyo sing malaot, hindi siya pagbalusi sing malaot, kundi tinguhai ang paghimo sang maayo sa tubangan sang mga tao. Himoa ang masarangan ninyo sa pagkabuhi sing mahidaiton upod sa tanan nga mga tao. Mga abyan, hindi gid kamo magtimalos, kundi itugyan ini sa kaakig sang Dios. Kay ang kasulatan nagasiling, ako ang magatimalos kag magabalos, nagasiling ang Ginoo. Sa baylo, subong sang ginasiling sang kasulatan, kon ang imo kaaway ginagutom, pakan-a siya. Kon ginauhaw, paimna siya. Kay sa paghimo mo sini, magakahuya siya sang iya kaugalingon. Hindi kamo magpadaog sa malaot, kundi dag-a ang malaot, paagi sa paghimo sing maayo. Amo ini ang makabulig sa aton paintindi sang ginasiling sang Bible, hindi kamo magtimalos sa nagabuhat sing malain sa inyo. Ang gusto silingon sang Dios ini, oko ni Ginoong Kristo sini, amo ini nga balosan naton sang maayo. Maayo nga balos ang nagahimo sang malain sa aton. Ang nagahimo sang malain sa aton, balusan naton sang maayo. Amo inadri ang ginsiling niya. Kung tampaon ikaw sa tuo nga guya, itaya pagid ang wala nimo nga guya, ipatampa pagid ang imo nga wala nga guya. Okay? Hindi ka magtimalos, hindi ka magbalos, itugyan ini sa Dios, siling sang Bible,
Kay siling sang Dios, ako ang magabalos, ako ang magatimalos, hindi kamo magbalos. Itugyan sa Dios, kay siya amo ang magabalos. Kay man kung kita amo ang pabaloson sang Dios, sobra ang aton igabalos, sobra sa sala nga iyang nahimo sa aton. Siling sang Ginoo, okay, hindi kamo magtimalos, ako ang magabalos. Buhatin ninyo sang maayo ang nagabuhat sing malain sa inyo. Pero atong tanawon ang historical background sini, agod nga makabuli pagid sa aton. Ang pagsiling sang Bible nga kung tampaon ang imo, tuo nga guya, itaya pagid ang imo wala. Ginasiling ini sang mga manunulat, supernatural, hindi ini natural, hindi ini kinaandan nga ang tao mapatampa na lang kag itaya pagid niya ang wala. Hindi ini kinaandan, kinaugali isang tao nga amo ini. Okay? Ang background, ang sa likod sini amo ini. Ang ila paginawi sang una, daw halos pulo parehas man sang paginawi naton subong, pagginawi sa mga Hudiyo, mga Israelinon, kung insultuhan nila ang isa, pakahuyan nila ang isa katao, ilain ang tampaon, ang itampa gani, ang likod pa sang imo kamot, hindi ang palad, ang itampa mo ang likod. Ang tuyo sang nagtampa, hindi nga patyon siya. Kay man, ang tampa hindi man na makapatay. Kung gusto mo nga tampaon kag patyon, kung di tapungulon mo, hindi tampa. Ang tampa ya, hindi gani na makapalipong. Ang palipong sa tao, tapungulon mo o kung lampusan mo sang kahoy. Ini, kay tampa man, ang gusto na isiling, amo nga insulto ini sa isa ka tao, pagpakahuya ini siya, tampaon mo siya, insultuhon mo siya, pakahuyan mo siya, wala katuyo nga patyon, kundi pakahuyan kag insulto ini sa iya. Ang gusto silingon, okay, insultuhon mo ang tao, pakahuyaan mo siya, pagi sa pantapa, pakahuyi siya, insultuhin siya todo-todo. Hindi ini pagi sa pagpatay, kundi pagpakahuya sa iban nga tao. Okay, sa aton subong, kung gusto mo nga pakahuyaan ang iban nga tao, badamo, hindi natampa yang sa aton subong, kundi mga pulong sa pagbuyayaw sa iya. Siguro sing ganon mo siya nga buang siya, mango siya, o kung wala ka sang pulos, inatampa na ina, pagpakahuya na ina, insulto na ina sa iya. Amo na iya subong ang moderno naton nga pagpakahuya kag insulto sa iban nga tao. Panahon sang eleksyon, grabing mga insultohanay sang mga leaders batok sa ilang kontra nga kandidato, sa mga pulong, way tampaanay, way sumbaganay, pakahuyan lang paagi sa mga pulong. Ang equivalent o kung kahulugan dre sa ginasiling, kung tampaon ka sa tuo, itaya ang wala, ang gusto silingon sininga tampa, pagpakahuya, kag pag-insulto. Then aton pagitan-aon, ang ginatudlo sang Bible sa aton, kay man kita, nga mga tao nga ginatawag nga mga Kristohanon, mga anak na kita sang Dios. Citizen kita diri sa duta, kag citizen man kita sa langit. Dua ang mga kasuguan nga aton ginatuman. Ginatuman taman ang kasuguan diri sa duta, kag ginatuman taman ang kasuguan sang Dios didto sa langit. Kag ginahambal niya ini subong
sa imo kag sa akon nga mga sumulonod sang Dios, mga Kristohanon, mga anak sang Dios. Ang iginatudlo sa aton subong supernatural, hindi natural, hindi kinaandan. Kon pasipalahan ko sa atong patampaon ikaw sang iban nga mga tao. Pasipalahan nga ikaw, balusi sang maayo. Siling sang Dios, siya ang magatimalos kag magabalos kung ikaw nagtuo na kag nagbaton kay Kristo, buhati sang maayo ang mga tao nga naghimo sang malain sa imo. Kung insultohon ikaw, kung buyayahon ikaw sang iban nga tao, bato na ina kag hindi pagbalosi sang malaot. Ari ang nasiling sa Bible sa Mateo 5 halin sa 22 sa naton. Pero karon Mateo 5:22 nagasiling ang pulong sang Ginoo. Pero karon nagasiling ako sa inyo ngang bisan sino nga nagakaakig siya utod pagadalhon sa hukmanan. Ini nagahambal nga hindi kita magpangakig sa aton mga kauturan. Kag padayonon akon diri ang ginasiling sang Bible. Kag talupang don manaton ang Mateo 5 halin sa 11. Mateo 5 halin sa 11 pagkadto sa 12. Kag diri amo ang ginahambal sang Dios sa aton. Kag talupang don naton inising maayo. Kay badamo ang mga verses nga sarang makabulig sa aton sa pagpaintsindi sang ginasiling niya nga kung tampaon ang imo tuo, itaya man ang imo wala nga guya. Kag ang ako naging siling ining tampaanay dire nagakagulugan insulto o kon pagpakahuya sang mga tao sa isa ka tao, ilabi na gid sa mga Kristohanon, sa mga sumulunod sang Dios. Ari ang Mateo 5 halin sa 11 nga makabulig sa aton sa pagpaintsindi kung ano ang bilog nga natudlo sang Bible para sa mga Kristohanon. Siling nga diri, bulahan kamo kon ang mga tao magpasipala kag maghingabot kag magbutang-butang sa inyo tungod kay kamo sumulunod ko. 12. Magkalipay kag maghinugyaw kamo tungod kay dako ang inyo balos didto sa langit. Kay amo ini nga paghingabot ang naaguman sa mga propita sang una. May 3 kadalagko nga pulong dire nga ginahambal. Siling sang Dios sa mga Kristohanon, sa mga sumulunod ni Kristo, sa mga anak sang Dios. Are, siling niya, bulahan kamo kon ang mga tao, una, magpasipala, ikadua, maghingabot, ikatatlo, magbutang-butang sa inyo, tungod kay kamo sumulunod ko. Ari ang pulong pasipala, paghingabot, pagbutang-butang. Kung hingaboton ikaw sang kaaway sang Dios, siling ni Kristo, okay, bulahan ka. Kung siling niya, pasipalahan ikaw, butang-butangan ikaw, hingabuton ikaw, sang kaaway sang Dios, siling niya, magkalipay ka, maghinugyaw kamo, kay dako ang inyong balos didto sa langit. Kabangdanan nga nagsiling ang Bible sa aton nga nagatudlo ang 39 nga nagasiling, balusi
ninyo sing maayo ang nagahimo sang mga malaot sa inyo. Itugyan ninyo ina sang Dios, siling sang Biblia, kay ang Dios amo ang magabalos kag siya amo ang magatimalos. Kung ang inyong kaaway ginagutom, pakana siya. Kung ang inyong kaaway ginauhaw siya, paimna ninyo siya. Pero atong tanawon ini sing maayo, kay man diri sa Iloilo kadamo at sang nagminasakit diri kay ang ginainom sang tao hindi na matinlo nga tubi, nagalupot ng iban ang iban na hospital kay mahigko gali ang tubi nga ginainom sang mga tao. Karon hindi bala nagsiling ang Bible kung ginauhaw ang imong kaaway, paimna siya, hatagi siya tubi. Kung hatagan mo siya tubi, siguro nga tinlo nga tubi ang kinhatag mo. Kay nali hatagan mo ya sang higko, kag maglupot siya, kag magmasakit, kag mag-hospital siya, masiling ka naman, ari nakabalos na gid ako, mirisi mo na kay sagi kaya pangayo sa akon pagkaon kag tubi, nakabalos na ko sa imo, kundi nagbalatian ka, kay ginatagan mo man sang higko nga tubi, kag singganon mo nga nakabalos na ikaw, hindi ina ang ginasiling sa ngalyo sang Ginoo, dapat ang pinakamaayo kag pinakatinlo nga tubi amo ang hatag mo siya, buhati sang maayo ang nagahimo sang malain sa imo. Amo ina ang tono sang pagtudlo ni Kristo sa iyang mga sumulunod, hindi pagbalusi sang malain ang nagahimo sang malain sa imo. Okay, siguro ang masiling nakon amo ini, mahimo lamang ini sang tao nga may dako nga pagtuo dira sa Dios, nga ang imong pagtuo nagalabaw sa mga malaot. Kung ikaw kag ako may pagtuo, signugot dira sa Ginoo, ikaw lamang, kita lamang ang mga tao nga makahimo sining dalagko nga tulunan nga ginahimo sang Dios, kag ginapaabot niya nga dapat naton himoon, nga bisan pa si Kristo nagatudlo nga higugmaon naton ang aton nga kaaway, katulad sang pahigugma naton sang aton kaugalingon. Amo ina nga Dios nga naghatag sang dako nga himplo sa aton, nga dapat kita magasunod sa iya, kay siya amo ang Dios nga aton manuluwas, nga nagahimo sang labing maayo para sa iyang kaaway, nga wala siya magbato bisan pa ginlansang siya dito sa krus. Kaya ang iya ginahuna-huna amo ang dako nga kaluwasan, kag matigayon kag mahimo niya ang labing maayo sa pagluwas sa tanan nga mga tao nga mag-surrender, magtuo kag magbaton siya. Kag ini nga Kristo nagatudlo man sa aton nga buhaton naton ang labing maayo bisan pa sa aton kaaway, agod nga ini nga mga tao makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang ilakalag, paagi sa mga mensahe maayong balita nga aton matudlo dira sa ila. Kag nagpadayon pagid ang balaan nga kasulatan sa pagtudlo sa aton, nga kita nga mga tao magabuligid sa aton isig katao, kag hindi lamang naton paghuna-hunaon kung ano ang maayo para sa aton. Kita nga mga Kristohanon sumulunod sang Dios, ang aton huna-hunaon dua ka bagay, ang maayo para sa aton kag ang maayo man para sa iban nga mga tao. Kagamoy ni ang ginhambal sa Pilipos, kay mga anak ni kita sang Dios, ang ginahambal sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 4. Batiyaga lamang ining mga pulong. Anong ginhambal dire ni San Pablo sa mga Kristohanon
sa Pilipos. Ang Pilipos sinulat ni San Pablo. Ang iyang gisulatan Kristohanon sa Pilipos. So tungod kay Kristohanon man kita, ini nga sulat para man sa aton. Anong siling ni San Pablo? Pilipos 2:4. Pangitaan ninyo ang kauyuhan sang iban, kag indi lang ang inyo kaugalingon nga kaayuhan. Duha diri ang pangitaon nga kaayuhan. Ang una, siling ni San Pablo, pangitaan ninyo ang kaayuhan sang iban, kag indi lang ang inyo kaugalingon nga kaayuhan. Wala man nagsiling si San Pablo nga huna-hunaan na lang ang kaayuhan sang iban, kalimti na lang imong kagalingon, ang imong kagalingon, hindi na lang pagpangita kung anong maayo sa imo, hindi ina amo ang natudlo niya. Sinya pangitaan ninyo ang kaayuhan sang iban, kag hindi lang ang inyo. Wala siya nagsiling nga kalipatan na lang ang sa inyo, kundi siling niya ang kaayuhan sang iban, kag inyo man kaayuhan amo ang inyo nga pangitaon. So kanaton ini tan-awon nga mga kamatuoran, kagaton gid ibalik sa aton text. Tanaw naton ang 40. Tanaw naton diri ang kaayuhan nga siling siyang Dios, huna-hunaon man ninyo ang kaayuhan sang iban, pangitaan man ninyo ang kaayuhan sang iban. Versikulo 40, ari kita sa Mateo 5:40. Sugpon ini sang akon nga ginhambal kay na, kung isumbong ka sa korte, sa tuyo nga kuhaon niya ang imo bayo, ihatag sa iya, bisan pa ang imo kunop. Duha dire ang ginmensyonar, bayo kag kunop. Siling niya, kung kuhaon niya ang imong bayo, ihatag man, ipaaman man ang imo kunop. Tanaw naton anay ang sugilanon diri sa likod. Ang mga Hudiyo, mga Israelinhon, panahon ni Jesus Christ, may ara sila nga bali 3 o kun 4 kasampaw sang ilabayo. Okay? Pulo pareha sa aton subong, gamiton talangan sa aton para mas mapo sa aton pag-intindi. Ang aton bayo, mga lalaki, may ara sila nga ginatawag nga kamisita. Kita nyo na ang loab bala, loab sa sulod may loab, ginatawag na kamisita. Kag sunod sa kamisita, may ginatawag kita nga t-shirt. Okay. Ang kamisita, sampawan sang t-shirt. Nan panahon naman sa mga tigtulog now, kita nga mga Pilipino, may ginatawag kita nga sweater, amot ano panawag nyo sina, laba pa ko, isampaw pagid sa t-shirt para sa tugnaw. So 3 na. May ara pagid kita nga ginahimo, ikaapat nga jacket daw, leader na ang ilagi sampaw sa iban para nga kung mag-ulan way na kinanglan payong kay may ara na nga jacket nga ginagamit siya. So 3 tob-tob, 4 kasampaw ang sa aton. Ang mga Hudiyo kag Israelinhon, amo-amo man sini, may mga sampaw-sampaw man sila nga bayo. Kag ang siling sa atong text amo ni, kung mayara nga gusto nga magkuha sang imo nga bayo, ipaaman ang imo nga kunop. Kung sa aton pa na, ang imong sweater, kung imong jacket, ihatag man sa iya. Ang gusto niya kwaon, bayo lang ang t-shirt. Pero ihatag na lang na, astang sweater mo, astang jacket mo, ihatag na lang na siya para kumplito ngay may bayo siya nga kumplito. Ano ang gusto silingon sang Bible? Suliton ko gid, agud matanom sa aton hunahuna nga buhatan naton sang maayo. Balusan naton sang maayo, bisan ang aton kaaway. Kung kwaon niya siling sang Bible, ang imo nga t-shirt, ihatag, balusi siya sing maayo. Ihatag ang sweater mo, kag ang jacket mo, sing ganon mo siya utod. Nabalaan ko, t-shirt lang nakon kinanglan mo, pero sa ngalan
ni Kristo nga nagahigugma sa imo. Ihatag ko hasta ang akong jacket, hasta akong sweater, kumplito na para sa imong kayuhan. Balusi sing maayo ang nagahimo sang malain sa imo. Kag siling sang Bible, buhati, hatagi sing kaayuhan ang mga tao nga nagahimo sang malain sa imo kag sa akon, tungod kay ikaw Kristohano na, sumulunod na sang Dios, hindi ina mahimo sang isa ka tawo nga wala sang Dios sa iyang kabuhi. Mahimo lamang ina sang mga tao nga may tagipusoon nga Dios nun, nga napuy-an kag ang iyang kabuhi diin si Kristo nagahari kag nakapungko sa trono sang iya tagipusoon. Ano pa gidri nga kayuhan ang ginhambal sang Bible nga hatag naton pabor sa iban nga mga tao? Siling niya 41, kung piliton ka niya sa pagpasan sa niya karga sing 1 ka kilometro, pasana ini sing 2 ka kilometro. Okay, ang ginhambal dire soldado. Kay man ang Judea sang una gin-occupy sang mga taga-Romanon sang Rome. Under sila sa pagbulutan sang Roma. So ang Roma may mga soldado nga nagalagaw-lagaw dito sa Juda. Kag may ara sila nga bag nga ginapasan. Mga bayo nila ina nga ilang ilislan samtang nagagwardya sila dito. Kay man ang Juda sa idalom na sang Roma, kay gin-occupy sila sang Roma. Karon ina nga mga soldado makakita sang Hudiyo. Ang mga Hudiyo under nila. Kag ilan sing gitano, ikaw, Hudiyo ka. Pasananing akon bag kay mabugat ini. Kag nakapoy ng akon abaga, nag-alay ng akon kamot. Pasana ini bali 1 ka kilometro. Ikaw pasan sini. Hindi siya makabaliban. Kay man under sila sa mga taga-Roma, kag soldado ini nga Romanon. So pasano niya ini bari 1 ka kilometro. Tapos ang 1 ka kilometro pwede na niya mahatag kay ang pangabay 1 man lang ka kilometro. Pero pwede pagid makasiling ang nagpasan. Kay nagsiling ang Bible, okay, kumplituhan na lang, himuan na lang 2 ka kilometros. Tapos ng isa, makasiling ng tao nga nagpasan, Sir, Mr. Soldado, tapos ko na ang 1 ka kilometro, pero pasanon ko niliwat. Bali 1 pagid ka kilometro 2 na, pero ning ika-2 nga kilometro, akon inihimuon sa ngalan ni Kristo. Kay si Kristo nagahigugma sa imo, buligan nakon ikaw pasan. Sa ngalan ni Kristo, pasanon ko niliwat, bali 1 ka kilometro. Ginihimuan mo sang maayo, ining istorya, ang malain nga soldado nga nagapabugat, ginbalosan niya sang maayo. Amo na di ang siling niya. Nga pasanon mo, bali 2 kilometro, ag natudlo niya sa imo, okay, himua ang maayo, balosi sing maayo, ang tao nga nagahimo sang malaot sa imo. Siling ini ni Kristo sa iyang mga kanakan, ang mga tao nga nagkalaluwas, amo lamang ang sarang makahimo sini sa iyang sikataw bisan sa iyang kaaway. Kay man ginahimo naton ini nga mga bagay sa ngalan ni Kristo nga nahigugma kag naghalad sa iyang kabuhi sa imo kag para man sa akon. Ano pagid nga kayuhan? Okay, tanaw naton dire kay man ang ginatudlo sa Bible sa aton, insakto, husto nga kayuhan ang aton ibalos. Kung hindi gani insakto nga kayuhan ang aton himuon, hindi paghimoa. Kaya ang gusto iya sang Dios nga magahimo kita sang husto kag insakto. Kung pahimuon nila kita sang hindi husto, pamalabagan
kag batuan naton ini kay man ang ginasunod lamang sang Kristohanon amo ang kabubuton sang Ginoo nga ginapahimo niya sa aton. 42 tanaw naton. Siling niya di, kung may magpangayo sa imo, hatagi siya. Kag kung may maghulam sa imo, pahulama siya. Aton tanawon diri ang bilog nga ginatudlo sang Bible. Una husisao naton, kung ang nagapangayo kag nagahulam sa aton, isa ka tao nga bululigan gid man. Kay may ara yang mga tao nga hindi man bululigan pero mangayo kag magahulam. So sino ini ang bululigan nga mga tao? Amo ini ang mga tao nga wala sing kapasidad, wala sing kusog sa pag-ubra. Hindi na sila makaubra. Siguro na paralyze sila. Siguro tama na sila katigulang nga hindi na sila makasarang mag-ubra. Bululigan ina. Masakiton siya. Bululigan ina. Pero mga utod, kung ang lawas niya sobra kadako, mas dako pa kaysa imo lawas, kag mas tigulang pa ikaw kaysa iya, kag ikaw iya may high blood na gani nagabalatian, siya wala, hindi ina bagay buligan, hindi ina bululigan, kay matamad ina siya, kag wala ang Dios naga-encourage sa pabulig sa tao nga tama katamaran, kay magasalig na lang ina siya sa Diyos sa imo. Ikaw iya nagasalig sa Diyos nga siya maga-provide sang imong kinanglanon, siya iya wala nagasalig sa Diyos, nagasalig siya sa imo, nagapangayo na lang siya sa imo, kag siya matamad, kag hindi gusto mag-ubra. Ina hindi bululigan, kag ang Diyos wala nagasugo sa aton sa paghimo sang mga bagay nga amo sina. Okay. Ang ginatudlo sang Bible, tanawon bala nimo, 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. 2 Thessalonians verse 3, chapter 3 verse 10. Anong siling diri ni San Pablo sa mga Kristohanon sa taga Thessalonica? Siling ni San Pablo, nagatudlo, nagasiling ako sa inyo, nga hindi ninyo pagpakaunon ang mga matamad. Ang hindi gusto mag-ubra, dapat hindi magkaon. Siling ni San Pablo sa mga Kristohanon, siling sang Diyos sa aton, hindi ninyo pagpakana ang mga matamad nga nagasalig na lang sa iyang isig katao, nga hatagan siya, kag siya wala man nagaobra, agod nga mabuhi niyang kagalingon, kag ang iyang panmalay. So balantayan naton ini, ang Diyos nagasiling sa aton, kung may maghulam, pahulama, kung may mangayo, hatagi, pero tun-i sing maayo, kung sinyo ining mga tao nga nagahulam kag nagapangayo sa imo. Kung bululigan, buligi, kung hindi ang siling sang Dios, hindi pagpakana ang tamaran, kag hindi magkaon ang tao nga hindi gusto mag-ubra. Ang gwa sina amo ini, nga kung ang isa ka tao magsagi man siya hatag kag magpahulam sa mga tao nga hindi bululigan, ang gwa sina ikaw kag ako nahimo nga ilintuon sang iban nga mga tao. Kag amo ini ang kamaturan, wala sang manog-into o kung manog-tunto kung wala sang nagapatunto.
Kung sa aton pa, kung himo ina permi, ilintuon kagali, kag ilintuon ikaw sang iban. Kag ang Dios balansi ang iyang pagtudlo sa aton. Kabalo ka anong siling sa Bible? Nya dapat magmaalam kamo katulad sang manog, pero magmalolo kamo katulad sang salampati. Mga utod, gamita ang isip nimo kag nako sa paghimo sa mga desisyon, sa pagbulig sa aton isig katao. Kadamo sang bululigan, ibulig sang husto ang kwarta mo sa bululigan didto sa ospital. Iban pa nga sahi sang problema sa kalibutan. Hindi paggamita ang imong kwarta, ang imong pagkabutang sa pagbulig sa mga tao nga hindi man lang pabululigan. Siling sang Ginoo, dapat magmaalam ikaw katulad sang manog, pero malulo, mabinuligon ikaw katulad sang salampati. Pero ining tanan nga ginatun-an naton sa sini nga tion, nga nagisiling kung aton liputon ang mga gintun-an naton, nagsiling ang Bible, kung ano ang problema dapat husayon kag insakto nga paghusay. Wala sing bintaha kag disbintaha. Insakto, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Insakto nga bayranay, kung may prisohon. Insakto kung pila ka tuig, kung pila ka bulan. Kag siling sang Dios amo ini, balusin ninyo sing maayo ang nagahalit, nagahimo sing malain sa inyo. Kay siling niya, bulahan kamo. Kung kamo hindi magtimalos sa mga tao nga naghimo sang malaot sa inyo. Kagang siling sa Dios sa katapusan nga aton gintun-an, nga dapat kita magbulig sa iban. Pero sa idalom, ginsiling sa Bible, ang bululigan amo ang dapat buligan, hindi ang mga tao nga manugtunto, nga nagahimo sa mga katuntuhan sa ilang isig katao. So gamito naton ang aton inugbulig sa husto nga mga tao nga dapat naton buligan. Ining tanan nga mga dalagko nga kamatuoran, hindi ini mahimo sang isa katao nga wala sang Dios ang iyang kabuhi. Mahimo lamang ini sang isa katao nga may genuine nga pagtuo kag pagbaton kay Kristo sulod sa iyang tagipusoon. Kung ikaw kag ako sa siningation magtuo, magsurrender kag magbaton kay Kristo sa aton mga kabuhi, maangkon naton ang kaluwasan sang aton mga kalag, kag mahimo naton ang dalagko nga hilikuton nga ginapahimo sang Dios sa aton, samtang nga nagakabuhi kita sa sining kalibutan. Ang tao may duha ka dalagko nga bagay nga yari sa aton. Amo ang aton kalag kag ang aton lawas, karon ang aton mission. Amo ang kaluwasan sang mga kalag sa mga katawhan kag pagbulig kutob sa aton masarangan sa kinanglanon sa mga tao, bisan pa sang lawas nun nila nga kinanglanon. Ang aton Dios wala nagapaabot nga ikaw kag ako maghimo sa mga bagay nga hindi naton masarangan. Pero ang aton Dios sa langit nagapaabot nga kita magahimo sa mga bagay nga iyang ginapahimo sa aton kutob gid sang aton masarangan. So magahimo kita sang Dios sa mga likuton nga ginapahimo sang Dios sa aton tubtob sa iyang pagbalik liwat sa sininga kalibutan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo sa aton tanan.